Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:48 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition Pizza 7 sa Enero 2021. Numero 7, number 7 amaning numero sa jersey ni Jaworski. Ikapitong adlaw sa tuig 2021. Medyo mag-om-goom ang hapon sa buong sa Bacolod. Mahandong ang hapon kag mayation nga nagatupa ang dabu-dabu. Kamusta naman ang ato sa mga kaaksyon Luzon, Visayas kag Mindanao, dari sa Negros Occidental kag Bogos nga sunad sa nga Bacolod. Namayara sang 61 ka mga kabaranggayan. Ato sa mga kaaksyon sa kada barangay. Nga nag-monitor gid sa sini nga mga tirion sa ato sa nga palatunturan. Sa kuto malabutan sang signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome naman sa sining Webes nga pagpakalagad sa inyos na nga palatunturan. Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba lang mga dapat nato sa pagkatutukan nga balita una kita sa bahin sang balita lokal. Madamo nga lugar sa Bacolod amat na nga nagapanimaho. Amat-amat pa lang bangod way pagid madugayan. Anong balita mga kaaksyon? Ang basura! Ang basura sa sunad sa Bacolod dapat konektahon, daw pinabayan. Pila ka mga Bacolod noon nagpalabot sa reklamo diri sa Action Radio Bacolod. Angot sa wala makolekta nga basura sila-sila nga lugar. Ang singgitan, IPM, where are you now? IPM, din na kamo, IPM Construction and Development Corporation. Nga mo ning garbage sa hauler sa nga sunod. Santo medyo maayo pang serbisyo, nagahara-hara, nagapakitang gilas. Sang kuno maayo nga serbisyo pero samta nagadugay. Tagsang ginpalawig pa sang sunod ang kontrata tubtob sa mga tuig 2021. Ay daway nakita ahaw. Ang mga reklamo sang tao pabayan na lang bala, pabungol-bungulan na lang bala.
pero ang bayad sang syudad sige. Minilyon ka pesos ang ginabayad diri pero ang serbisyo syado ka lawlawhaw. Ang mga basuras kilisandalan kagwa sang puloy-an sa mga bat-amat na nga nagabukid-bukid ang tangkas. Ang pagkolekta pwede lamang nga himuon sang IPM kung ginatuman ang ginatawag nga no segregation, no collection. Amo ning nga pulisa sa syudad nga ginpatuman para mga basura hindi na maglinapta, isiparar ang madunot sa hindi madunot. Isiparar ang mapuslan sa hindi mapuslan. Pero ang serbisyo sa sa IPM ay daw nagbasura man daw hindi naman ba puslan tapos lang para man kamayara para man kakolekta. Ang mga opisyal naton sang syudad bayan talan ang taga IPM makaaksyon kundi naton sini pagpipion kag pukawon. Hindi mas sila guro na maghulag kag daw hindi mas sila makabalo kundi na may makolekta nga lugar. Hindi sila mag-akto sang reklamo sa mga tao. Sadto, ginapabugal na rin makaaksyon sa IPM na silang nagadugang sa nga mga truck para kuno maserbihan ang 61 ka mga kabaranggayan. Pero subong ang ginakolektahan daw may ginapili lang mga lugar nga kolektahan. Ang ibang ginalabayan lang kuno ay nanuntabo di man. Ang problema sa pagkolekta sa mga basura inyo lang. Ambal sa mga tao daw ginatulog-tulugan lang kuno ni. Kung tulog dapat pukawon, kung pabaya dapat pamugtawon. Uy, gising! Alas 4:53, Action Radio Philippine Standard Time. Kamay pa nga mahatagan nila sang kasulbaran kaga pag-aakto. Amat-amat, bisan amat-amat lang sang IPM ka-aksyon ining mga basura nga nagatinumpok nga waay makolekta sa manabong nga lugar sa syudad sa Bacolod. Ano pagkadiba sa mga balita sa bahin sang lokal? Mayor Bing mayara sang luyag ipalabot nga palayag sa mga Bacolod noon. Ang press conference ginapatawag subong nga hapon. Unang nga linyada among papasalamat sang alkalde sa Sanggo di ang palungsod sa paghatag sa iya sang otoridad agad makapamakal sa bakuna kontra sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon! Ang bakuna halin sa ginatawag nga AstraZeneca. Isa ini ka multinational pharmaceutical kag biopharmaceutical company na ang headquarters nila ara sa Cambridge, England. Nag-partner sa University of Oxford sa paghimo sa ning bakuna. Pero pareho man sa gobyerno probinsal makaaksyon, ang alkalde nagpirmawan sa ginatawag nga confidentiality agreement. Bot sa lingon, di basta-basta nga makapagawa sa impormasyon. Ang mga opisyal sa nga syudad naton, may mga hindi dapat pag-ipahibalo sa publiko, labi na sa availability kag distribution sa sining bakuna. Pinagdugang na naman ni ang libog pinsara sa mga tao Okay lang kung tani. Nga bisan may ara sa ginatawag nga confidentiality agreement. Basta hindi lang makompromeso ang lawas sa mga tao, dapat ang bakuna piho-piho nga kung magsulod sa lawas ang tao, wala sang lain nga epekto, kag basta hindi lang maputo ang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon! Hindi basta-basta ang presyo nga daan sa sining isa ka vial sang sining bakuna kontra sa COVID-19. Ugaling kay minano man kamahal obligado gid ang ato sining mga local government units, ang ato sining pungsod Pilipinas nga magbakal sa sining bakuna para mo ning pinagkapanaminggid sa lawas sa mga tao diri sa Pilipinas para hindi na magtapik pag maglayas na ining kagaw nga si Corona. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang pagkiniban sa nga balita sa bahin sa Bacolod City Hall naman sunod sa Bacolod magatukod sang task force para sa natalana nga implementasyon sang flood control program. Ang problema sa baha makaaksyon damo sa nagasiling nga eksperto nga daw mabulubudlay na sulbaron pwede mapaganhagan pero mabudlay sulbaron makaaksyon kay kada pagtupa sa ulan. Labi na ko nagabunda kang ulan. Dasig ang pagasaka sa tubig, dasig ang pagbaha sa nga sunod sa nga Bacolod bagon man sa nga tinubok-tubok ang mga struktura
o kung mga building, kung dentro dalman dito gana magkanto ang tubig. Teka may pa ining task force mga kaaksyon nga pagkatukuron sa sunod sa Bacolod. Among makahatag sa pagpaganhagan sa baha sa tiyon sa pagbubo sang ulan. Sa bahin naman sa balita nasyonal, leksyon para sa mga palainom, leksyon sa mga mahilig sang party-party, leksyon man pati sa mga wild. Ini mga wise ang kontrol kag nagapirigusto halit sa lawas. Makahulubog nga ilimnon, kag ilegal nga droga, plus ang pag-amuma kag pagbantay sa ginikanan sila sa kabataan, kag ginaopdan nga mga barkada. Lagin muno ka ni mag-aksyon, diri nakasentro ang isyo kag istorya angot sa misteryoso nga kamatayon sang flight attendant nga si Christine Angelica Dasera. Si Tintin, si Ika. O, amo nang tawag sa mga kakilala niya. Ang paglaptas ang video sa social media makaakson pila ka oras antes masapon patay. Ining si Dasera, amo man subong ginaamat-amat fiestahan ho. Ang video nagapabatuod ini makaakson nga may natabo gid nga pag-ilinom. Pag ininom sang makahulubog ka manti party mo, New Year celebration. Normal ba nang pag inom-inom sa tao? Ginhimo gani ng ilim doon para indon sa tao. Ang sigarilyo mo man, ginhimo ng sigarilyo para sigarilyuhon sa tao. Hindi mo na mapunggan, makakson, hindi mo mapilit na punggan ang tao mag-inom ka magpanigarilyo. Pero dapat taganhagan lang, katamtaman lang, hindi magpasobra. Amo ng video makakson nagapabatuod nga may natabogid nga pag ininom sa makahulubog sa sulod sa hotel. Kag konsin o ang mga nakaopod sang sining biktima nga si Dasera. May isa pa gidre, kita nyo may paghalukanay nga natabo. Amo giding una nga nagpataas kilay sa mga nakakita. Sari-sari ang opinyon, sari-sari ang reaksyon. Kaya man tagurok balo si Dasera nga bakla tong yasa ding upod. Lala. Sugo sa makahulubog ilim doon. Pero subong mag-aksyon, medyo klaro na. Medyo klaro kung ano gid ang natabo, kag kung may foul play o kung wala ang pagkapatay ni Dasera. Para nang haya na Dasera sa ila sa ring lugar dito sa may General, akon dito sa may General Santos no? City. Ano ba lang labing ulihin nga balita? Ang Philippine National Police, ang PNP, luyagin padalman ng investigasyon kung may illegal nga droga nga gingamit ang mga tao nga nakaupod ni Dasera sa hotel. Kag mismo sa Dasera. Ang siling ni NCRPO Acting Director Police Brigadier General Vicente Danao ang ginatawag nga toxicology report. Amo ng isa sa mga importante para masaragan ang taron. Kung makumpirmar gid man hambal ni Danao nga may illegal drugs gid man nga gingamit ining si Dasera, ang sunod nila sa nga paghimuon ang himuon sa pulis o si Saon. Kung bala yani luyag, mismo luyag, o kung may tao nga nagbutang sila sa iya sa limnon. Tilaban laban rin mayara sang tao nga nagbutang si limnon niya kaya nakatawag pagani sa Dasera mo. Sa iya sa nga iloy kag nanugid pagani nga sila niya naman nakita ako. Nga may isa ka tao nga nagbutang sang bagay sa akon sa nga ilimnon. Kagolpe na sakit akon ulo. Ano pa ang resulta sa kaduwa nga autopsy sa bangkay? Ara na kuno. Pero ang problema diri kay ang kaundan ay confidential na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Impunto alas 5 aksyon Radio Philippine Standard Time 14 babay na sa DPWH kaka sa serbisyo. Bangod tadlong na ginagina sa nga obra, dako ang ginabaton nga sweldo, intrahan pa sang tinunto kag tinunta. May 14 ka mga district engineers sang DPWH nga ginakusahan may angot sa pagpangurakot, relieved na sa government service ang siling ni Secretary Mark Villar. Amo ini ang mga ngalan hongin bulgar damlag lang ni Presidente Rodrigo Duterte base sa pabangusisa sang
Presidential Anti-Corruption Commission. Ugaling ang nagpagwa sang sini nga report mga ka-aksyon. Sino to? Si Belicabla to? Nagapangilambos magilisad to sa mga kaso. Daw damo masa nag-question sang iya sa nga kredibilidad. Now may mando na si Presidente Duterte kay Villar nga hatagan siya sang listahan sang mga district engineer sa bug-os gid nga Pilipinas para mahibaluan kung sino ang kahimbon, connivance sang pila ka mga kongresista nga ginaakusahan may angot sa corruption activities. Ang PACC makaaksyon naman ng una nagsiling nga may 12 ka mga kongresista ang involved sa korupsyon sa DPWH. Tuod ka, 12 lang. Daw kadutay haw, damo na sila. Una sa balita, una sa aksyon. Malacanang nanginwala sa posible term extension ni Presidente Duterte. Normal na nga ipanginwala sa Malacanang kay kung ikumparbahon sa Malacanang ni karong kati dako ni nga balita. Nabalaan talang mga ka-aksyon ni ining term extension samtang nagahilapit ang 2022 nga eleksyon. Temprano pa rin ba para hambalon nga may term extension si Presidente Duterte. Posible na bla matabo dari sa Pilipinas. Samtang ang NCRPO nagtuko naman sa task force para tutukan ang Dasira Rape Slay nga kaso. 47 sa mga Pinoy nagpalayag hindi magpabakuna suno sa Pulse Asia Survey. Alos katunga ba? Alos katunga ni sa mga Pinoy hindi gid magpabakuna. Ati kon ang 47% ang respondents na mag-action usually sa masimi mga alaman na sa 1,200 mo, mga 1,200. So sa 1,200 mag-action, mga lapit-lapit dari sa 600 nagsiling hindi sila mapabakuna sa COVID-19. Tekon na balaan abisang mga tao dari sa Pilipinas. Nga zero nagidban kagaway nagidban sang tabo diri nga may ara sang COVID-19. Dawen naman sang kabalakan guro no. O galing ka may ara gihapon niya sa ibang nga nasyon, may ara gihapon sa ibang nga pungsod. Amo na nga importante ining bakuna mga ka-aksyon. So tumanon ta lang guro ang ining ayo kay banti kung mapatigayon sa gobyerno man hindi man siguro hindi maguro magastuhan ang ato sa mga ka-aksyon. Kaya pati gobyerno man ang mabakal sa bakuna, gamit man ang pundo sang mga tao mismo. Pundo man sang gobyerno ang gamiton, damo baklon sa bakuna. Di ang pundo ng kwarta na halin sa mga tao. Kung mayara man lang sang piho-piho nga hatag ini pantapat panaming sa lawas ang tao ang bakuna, why not? Tabakunan na lang kita tanan. Pero tiyo mayara sila sa ginatagaan sa nga prioridad, mayara sila sa nga dapat nga unahon, nga una tubsukan sang sining bakuna nga ginasiling nila kontra sa COVID-19. Damo sa mga companies, no? Sa nagkalain-lain nga nasyon mga ka-aksyon, ang amat-amat naman na nagaprodukto sa sining bakuna di pruting ila ang ginatawag nga effectivity bla. Kung ano ka epektibo, wag palarihos. Ay ibang kasiling 89%, mayara man kasiling nga 95%, baw. Mayara man gani kasiling nga ammonia is 89-85% lang. Oh. Tiyo ko ng tao, kung ikaw manugbakal, siyempre pangitaon mong dekalidad yung pinaka taas porsyento kung ka-epektibo ang paghahambalan. Si Mayor Bing Leonor Diaz subong nagapatigayon sa ngaya sa nga press conference. Medyo malawig-lawig niya siguro kay manti kung mag-press con si Mayor Bing. Ang isa mo ka question action Henry ay isa ka oras diyang sabat ni Mayor Bing mo. O, saan nagka-question? Ang sabat niya naman kay sada 30 minutes, kalabutan ko sa 1 hour. Dara sa provincial capital, isa man sa mga opisyal sadto, isa mo lang ka-question, dawig-lawig man ang yasa na explanation,
Siyempre, okay man na kaya damo ka man makuha mo. Si former Governor Lito Casculwela, bla. No? Taggalawigay na sila maghambal. Pero may isa ka opisyal nga mo ni Guro Action hen ang pinakalipot magsabat mo sa question. Kada tawag ko siya sa telepono. Isa na sa una ka opisyal. So bongga pong ko man sa gobyerno. Southern Negros ni siya. Nga opisyal. Kada tawag ko na siya sa telepono. Interview ko siya. Una ginagasabat na no problem. No problem. Kung din to ano siya, no problem. Mister no problem na siya mo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:07 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Amos na nga ito sa nga monitor sa ato sa nga live stream. Amos na nga ito sa nga mga ka-aksyon dara sa may Central Negros o sa 3rd District sa Negros Occidental. Baligid patigayon nga pag sinapol mga ka-aksyon coordination meeting ba rin tawag. Nga again, sponsor ni 3rd District Congressman Kiko Benitez. Nagtiralipon ang mga opisyal sa ikatatlong distrito, Talisay, Silay, Victorias, Banwas ang Ibi, Magaluna. Kaya mo ng lugar makakson nga imbes sa mga tao magsaulog sa bagong tuig sa tong December 31 sa gabi ito January 1 sa kagahon. Nag-supra sila naganto sila sa baha nga sumaka sila sa nga lugar ho. Grabe nga pagbaha to. Hasta hindi lagali sa hawak. May ara baha mag-aksyon nakita naton. Asang time sa January 1 sang kagahon. Hasta ya sa dughan mo. Ang katason sang baha mag-aksyon. Daw parehas man sa baha dito sa area sa Luzon lang. Tiragay ni Suryahanay nagsapol sa bagid lamang hapon. Karaaman sa mga isa kakalanaan sa sunod sang Talisay. Ang mga opisyal sang ikatatlong distrito sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Parang hambalan nila i-finalize nilang plano kung anong pwede unahon kapag himuon, isa na rin ang magkakasyon ang pagpatigayon sa dredging works, dredging operation gamit ang dredger sa DPWH kaya man sa Serapol sa mga hapon araman DPWH mo. Ang ilan sa nga dredger ang maning magapatigayon sa nga dredging activities. I-dredge mag-aksyon pangwaon da mga basura or kwaon ang mga lutak-lutak na nagpinundo dira sa kasubaan sa sining apat ka mga lugar mga ka-aksyon. Kay nagkakitid kag nagnabaw. Ang kadalumon sa mga kasubaan tiya man ang rason nga ang dasig magsaka sa tubig, dasig magbaha. Te kon madalom-daluman ida mag-aksyon. Ang mapalapar-laparan, adugay na gabang guro nga waay mapatigayon ng dredging operation. No? Ang ato sa provincial government, may araman sa dredger mag-action, galing ka mati pinalalo ka unit to. Ginaulam-hulam to sa mga banwa kag syudad. Nagahulmanay na to mga banwa kag syudad. Kaya katabuan ko ka isa nga way bilas ang tugong. Ang dredger, hindi magamit. Ang dredger, porte man ako baon sa gatong mo. No? Kabay pa nga maupisahan ng dredging operation. Sa area sang Victorias, na mga itong pinakadabo-dabo-gid, no? Nga pamilya nga napituhan sang baha, ang ginatawag nga flash floods. Nga daw katingala, maka-aksyon kay kada every 10 years ya. Kada isa ka dekada, 1 decade is 10 years mo di blang. Kada dekada maka-aksyon yang sunod sa sila ikonoga suprer sang flash floods. Grabe no. Daw makatilingala man no. Kaya mo silingon sa nagligad nga 2010 may flash floods mga tabo. Dara sa maya sunod sa nga silay. Ti isa ini sila mga kaksyon sa nga ginhambalan. Sa meeting ang sinapol nga ginpatigayon dara sa may syudad sa Talisay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Estados Unidos mag-aksyon, grabing pag sinulunga ito ho. Ang mga pro-Trump nga protesters sumulod sa Kapitolyo, sumulod sa Baoporte. Mayo lang kay wagid gatinaya ay mo, kakalulbaan no?
Gati na yaay, iya sang armas ga sinakas building ho. Estados Unidos na, baw. Mayara sang gagin pahapa ho. Grabe, no? Hindi magbaton sa kaperdihan si former US President Donald Trump. May ara sang linampusanay pa ho. So, ano mo, subulong sa babaw, sumakas babaw mga protesters, mga pro-Trump, mga supporters ni former US President Donald Trump. Ang isa sumaka ho, kay hadlock siya lang isa. Sus, grabe, may tinapungulay pa ilang tabo ho. Ay, kagamo. Lasing ko daw si Bobo talaga na ato sa una batch ka mga commercial sa ato sa ringa pagbalik. Balikan naman mga detalles ang reports sa ato sa ringa mga Action Unit Reporters. Action Reports after the reason magabalik pagkatapos rin. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sa ring Facebook page pagiya sa Action Radio. Dari kita sa ato sa ringa live stream. Unahon na to sa WhatsApp party si Raquel, si Pare Dennis, si Pare Richard Pauyon, gabanitor sa ato sa ringa pagpagalagad. Monique Steven, good afternoon. Melvin Peñafiel, good. Araman si Robe Ayam, Villas Espin, suli, di ba? Anirni, basahon tabi. Indriana, May, Robe May, Indriana, Villaspen. Korek gapon na. Kuha gapon na. Tagaman silingan. Good afternoon. Jocelyn Limones Poho, mayong hapon ak sumalon. John Alvarico Batelier, mayong hapon. Oy, kay Patring Batelier dara sa area sang Barangay Tagum. Alex Fuentes, good afternoon si Max Marlon. Happy Thursday, sir. Be safe. Alex Fuentes, approve. Susan Gonzalez, I'm here. Alex Fuentes, I'm watching. Home Malobina, good afternoon. Bing Manoho, good PM Max Marlon. Live ko dia. Yvonne Boyser, good PM Action, sir. Dan sharing, salamat. Kenneth Valencia, good afternoon. Action Idol Marlon, monitor lang ko. Lawrence Gamboa, sir, good PM. Pa shout out naman. JR Kapada, taga Haniway. Inday Blaza, mayong hapon Action Marlon. Franklin Tiluheyo, good afternoon lang da sa imo ka Action Mar. Monitor lang ko samta nagapatiyo-tuyo kay Gabelas Jess Nadi, subong sa akon. 10 PM na to sila to sa kalugar ni Franklin Tiluheyo. Si Andrew Juanites, good afternoon. Chat pag may time. Rowena Clarito Hinovea. Maulanon nga hapon, sir, dari sa Don Salvador Gaulanda sa inyo. Das Don Salvador. Kay Rowena Clarito Hinovea. Gledeline Badiles, Payumo. Good afternoon, Sir Marlon. Gapamatigid kami sa inyo. Si Gledeline Badiles, Payumo. Gapamatigid kami dari sa Kalong-Kalong Zone 1, Barangay Singkang Airport. Slada. Mary Jane Saludares. Good afternoon, Action Marlon. Ima Alcuela Kelstrom. Good afternoon, Action Mar, watching live sa Sweden. Bea Jonathan, mayong hapon, Action Marlon. Lily King, UK, third national lockdown until spring is depressing and frustrating. Hensley Cecil Algoda, Mumbai, mayong hapon. Zian Cabales, good afternoon, Action Marlon. Okay. Keep safe. Judisio Tilibrico Araban, ga monitor. Okay. John Mark Monty Falcon, good PM Max Marlon. I am watching live on mobile always. Salamat kita. Sige. Ay ba naton balikan dugay-dugay. Thank you, kid. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sa ring Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Panguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Ongoing sa ang press conference nga ginapatigayon ni Mayor Bing Linardia. Bago lamang ginapirmahan na ni Mayor Bing Linardia ang ginatawag nga non-disclosure agreement sa tunga sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag sang AstraZeneca Pharmaceuticals sa Philippines angot din sa pagbabakal sa bakuna kontra COVID-19. Bantayan pa kayo mga kaaksyon kung ano ang dugang sa mga palayag sa kato sa alkalde sa tuon niya raman si Vice Mayor Elcida Familiaran ang press conference dira sa may Mascara Hall sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. I-check na na sa Action Art Tahupon, sunod sa Bacolod, magatukod sang task force para sa natalana nga pag-implementar sang flood control program. Action Art, mayong hapon sa report, please kamin. Aksyon, Marlon, huwag pa matukod ang task force ngagin plano sa alkalde direksyon sa Bacolod na tukoron upod diri ang DPWH kag taratapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office daw nag-ulapat upang ulano kay flood control program inimo na programa sang City Government of Bacolod sa diin. Kung madumduman yung first quarter kung sini nga bulan sa January, maning target sang CDR mo nga magpatigayo na sang ila sining panghawan no halin sa drainage system pakadto sa mga waterways particular na dira sa Mambulok Creek nga nasa Kupan. Hindi na Mambulok Creek kilabot ni gali dito sa area sa Barangay 35. Now sunod diri kay executive assistant kag sumugban CDR mo cluster head Mr. John Marie Vargas.
at nila sining nga instruction nga nakuha kay Mayor nga kinanglan itap nila o kung mag-coordinate sila sa talatapan sa DPWH agon nga pagpanghawan sa drainage system. Isa na lang aksyon, Marlon, kay sa eksperyensya nagligad nga pagtupa sa ulan ang ara sa national highways na nasakupan sa DPWH amo ini ang may pagtaas ng tubig. Siling niya kung iunahon lang sa city ang Mambulok Creek ang dalagko ng mga waterways kanugon lang no kay hindi man gihapon makagwa no kagabawas gyapon sa dalanon ang tubig sa tiyon nga magtupa ang ulan. Ang target sa sining flood control program sa third week sa January mag-umpisa sila kay ang isa pa gid good news atong mga puloy-an dara sa area sa Mambulok nga di mga pulo to sa primero ang apektuhan nga mga puloy-an. May isa dito ka location nga nakita sa Sir John Marie Vargas kag gikatuan na sa City Legal Office Enforcement Unit. Ganito nilang sila panaog sa amphibious excavator nga mo ni magakudkod sa Mambulok Creek. So medyo 3 to 4 ka puloy-an lamang ang maapektuhan no suno pa kay Sir John Marie Vargas. Yari siya sa aton nga interview. Kapan pa naman itong busangan ng mga kulong balay ito sa likod na maya. Mo na lang ito isang opsyon nag-8 kami na ito ni sabi kina sa City Legal. Atong nahawanan na mo nag-ikat at ako mo na ito na may balik ang balay ito kwa o na lang naman ito. Para hindi lang rin ito boto iban sa tiyak no. At ito hawanan. Pagkalikat ka mo na may pakatika sa punta. Kubo na naman agad balay balik na naman pagkatapong naman ito. Para why na dating madamo nga istorbo kay base kung may problema na. So, mo na lang para easy way in. Atong daan nga ginawa na mo nagligat. So lang sa Marlon sang parayag ni Mr. John Marie Vargas, Executive Assistant John Marie Vargas, kamo man ang cluster head sang CDRRMO. So, ang problema sa Bacolod, hopefully, sa ikaduha, no, nga bulan sa first quarter sa 2021, ginalauman nga mahatagan na sa solusyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon no aksyon at ihupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon Art, las 5:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon na Janda, signalan dia kung okay ka na, kaya manti ara siya sa press conference na ginapatagaan sa buong dara sa may New Government Center. Mga busing nakahibalo bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Coffee Mix maghatag ini sa vitamina, minerales kag insoluble. May pila na ka mga local government units maka-aksyon diri sa Pungsod, Pilipinas. Ang nagpalayag sa kung pilang ila sini ginpain no nga pundo para ibakal sang COVID-19 nga bakuna. Dabo-dabo na mga ka-aksyon. Kaligaway pa di malakip ang Negros Occidental ho. Igamay ba lang ito Negros Occidental unay 30 million na pesos. Subong mga ka-aksyon, isa sang agenda gintalakay sa presko ni Mayor Bing. Tiyan mo man ang pagbakal bakuna sa sunod sa Bacolod di Aber. Anong latest na subong ara si aksyon dyan sa area? Aksyon dyan, mayong hapon, kamusta subong da?
Action Mar bago gidamang natapos ining ceremonial signing sa duha ka mga agreement o kunabi memorandum of agreement sa tunga sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod kag sining AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines kuno mo ning AstraZeneca Action na Marlon nga mo ni ang supply o manufacturer sang bakuna kontra COVID-19. Ang pagperma of course ang naperma sa laing sa lokal nga gobyerno sa Bacolod amo ni si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia. Si di Action Mar ang ginhatagan sang otoridad sang sangguniang panlunsod sang syudad sang Bacolod nga magperma o kun bilang tiglawas abi sang Bacolod mismo Action Marlon base man sa resolusyon nga ilagi na porbahan kahapon Enero 6 sa sesyon sang sangguniang panlunsod nga wala man o kung tanan nga mga konseho kung miyembro sa konseho kag tanan nga mga konsehal ang nagboto pabor sining resolution number 2 series of 2000 in resolution number 1 rather Action Mar series of 2021 nga nagatag siya sang otoridad nga magperma sang proposed multilateral agreement sa tunga sang gobyerno sa Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines. Bago gilamang sa nagsiling kunagyan permahan ni Lunardia ang ining ginatawag na multilateral agreement kag ang isa ka proposed confidentiality agreement Action Mar. Magsiling kita propose confidentiality agreement but silingon ang pila ka mga detalye susunod sining din kasugtan nila ang hindi pwede nga ma-disclose sa publiko. But siling Action Mar in between lamang sa lokal nga gobyerno kag sa manufacturer amo ning AstraZeneca Action Marlon. Pero according diri kay Lunardia tubtob nga makasarangan nila nga mapahatag pila ka mga importante nga mga dokumento kung nga mga detalye ipalayag ina nila kalakip na Action Mar ang presyo nga ginalokar sa lokal nga gobyerno para sining pagbakal sa bakuna nga ilang nalantaw ginatawag nila maximum number ang ilag ginatingwa diri nga makuha Action Mar gikan sining manufacturer. So no kay Lunardia sila gin pagbag lamang ang budget actually nga ginalokar nila yara sa 300 million pesos. 300 milyones pesos Action Mar ang ginaalokar kag ginapreparar karon sa gobyerno sa Bacolod sa pagbakala sa mga bakuna gikan diri sa manufacturer nga ini. According diri sa iya kung may kinanglanon nga i-adjust i-adjust ilang pila ka mga budget nga available. Himuon man nila kung kinanglanon nga i-realign o kung i-revert ang pila ka mga item gikan sa budget himuon nila especially kung ang needs kinanglanon gid nag-ara Action Mar so muna para may kuhaan sila sa mga additional nga budget. According to sa iya ang 300 million nga ini para ini sa vaccine pero maghahimo sila sa nagakaigong adjustments kung kinahanglanon. According to kay Lunardia, ining ilaging pirmahan nga kontrata ang nabato na sang AstraZeneca Action Mar according man base sa kini impormasyon dari ni attorney Bayatan ang City Legal Officer. Ginatinguan nila nga makakuha sang maximum nga kadamuon sa mga bakuna kay base sa draft o kung ilabi plano dari draft pa lamang ini base sa profiling of priority sectors ang mahimo nga mauna gid na sa bakuna Action Mar amo ni ang mga gin-identified man mismo sa Department of Health kag National Interagency Task Force for the Emerging Infectious Diseases, mga frontliners, health workers, mga vulnerable sectors. So sila nga may Action Mar nga una nga mabakunahan once magabot na. In terms of the timeline kung saan maabot to wala pa gid man na palayag kay ongoing pa sa sulod Action Mar ining press conference ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia kapila katapo sa Emergency Operations Center. Actually present man si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, City Legal Officer Attorney Bayatan Action Mar. Ay may malipag kita ginag-confirmasyon ni angot sini. Together with the Vice Mayor and the administration that where the health and lives of our people are concerned, we will go for broke. We are willing to compromise, to realign, to revert any and all items
outside check. Keep getting it right. And immediately starting with a preparation of 300 million for the last. And we will still make adjustments in technical. But there are good reasons why it's like that. It's done like that in the meantime. So, there are costs and such as quality, not the circumstances because it's something procurement or procurement process. Let's not involve Bacolod and the national government alone. We're talking here of Aksyon ba mo itong kamay sa konfirmasyon ni Bacolod City Mayor Evelio Donald Iyamay ang pagbakal sa bakuna action mark. No, siniman noon nagapadayon pa diri ang press conference. Pabati naton ang pinaka-portion diri action mark ang nagapadayon nga conference diri sa may sugod sang Masker Hall. Kay reaction. Mga politika for their traditional for their traditional courtesy calls to the mayor. And I would have asked them nga hatagan priority subong yapon ang atong fight against COVID. Hindi kayo, pila ang total amount ng contract with the AstraZeneca? That is part of the confidentiality clause. Because in general, even our figures with them, strictly speaking, tentative. Although I'd asked for, as I said earlier nga, pugaon, kag ginapuga ko gidman. So, ang ilang nature sa negotiation is such na ika pangita man sila nga hindi sila maipit, di mo. Come to think about it, this is not just the Philippines asking them. This is particularly the whole world. And there are billions and billions of people all over the world. Our 613,996 is just part of the billions and billions of people in the world. If ever may... Action na maamot na ang pinaka mga statement pa rin. So pilang kandidat nga igaagulokar sang syudad? 300 million action mar. 300 million. Okay. Yes. Ang general palang gid nga quantity o kon balor abing ginaprepare according sa IAP base may mga additional pa na pero hindi nila ma-disclose subong action mar ang pila pa ita mga specific details sa agreement kay kaina ganigit sa namon kung pwede makakuha sang kopya bisan katapos sa media ang digid kay may ginatawag nga confidentiality agreement action mar no. Amo na ginapirmahan action diyan sa tanang-tanang mga LGUs. Gani nga may confidentiality agreement with the action mark. Amo pa na gina-discover naton man kung ano ang pinaka-boundaries ng confidentiality agreement kaya in terms action mark kung presyo bala budget nga daan na pagamalan damo ginagapamangkot especially ang mga pumuloy abi kaya kwartan among kantidad. Pero in terms siguro amo na naguroy ang kung paano ang process hopefully nga may ara pa kita additional sila nga details may pagwa kaya basi wala magabot ng bakuna kaya ang informasyon nga nga baton this ang pag-ano sang bakuna action mar voluntary basi ma-prepare sila sang waiver and then kung sino pasugot na waiver sa permahan and then bakunahan sila mo pa nang subong kaya draft pagid lang ang tanan wala pagid sang actual o konkreto nga plano nga gintastar marbala sa tumaka-action kung anong himuon kaganong matabo once nga ang bakuna nag-abot na o nangin available na. Pero subong tiara ng agreement, so ginalooman dari sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nga maybe by buwas nga adlaw Biyernes o kung sa weekend, Sabado kung Domingo, may respond na kasi according to sa ila na bato na to ang agreement action. Sa liwat, ining pagperma niya sang ginatawag nga multilateral agreement action ini bangod sa pag-aprobar man kung ginaprobahan abi sang panusod ini resolution number 1 na nagatag siya sa otoridad nga magperma sa multilateral agreement
Kaya ang resolution number 2 nga manilikatag man siya sa otoridad nga magperma sa confidentiality agreement action mar. So far man pinaka-ulihi ka pinaka-update diri magkang tanas sa nga press conference kag ceremonial signing sa Bacolod City Mayor Billy Rodia kaupod ang pila ka mga lokal nga opisyalis man sang Bacolod. Live report gikan diri sa may Mascara Function Hall sa Bacolod City Government Center ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa manang balita makaaksyon na ang 300 million pesos ang manang budget nga igapain sa nga lokal nga gobyerno sa nga surat sa Bacolod para sa COVID-19 vaccine. Sa ato sa nga pagpanabalik, ang ibang nga mga LGUs, pila man ang ila sa rigan alokar. Mayara sa isip-isip naton magkaaksyon, dabo-dabo na diho mga 26 na ka mga LGUs taron sa pungsod sang Pilipinas. Mayara nga naga-alokarya tang sobra 1 billion niya mong ila sa ding alokasyon. Ila sa ding pundogin alokar magkaaksyon. No? Sa isahon tari sa ato sa rin pagpanumalik 5:37. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Sa ato sa rin pagbalik sa live stream. Monitor. Okay. Dari kita sa babaw ho. Sige. Dionisio Tiliberico, Alex Fuentes, Connie Sodoy Servento, mayong hapon from Maynila, Philip Laurente, Martin Aliling, magandang hapon po. Evelyn Pumoseno, mayong hapon sa Marlon. Alex Armontesa, Sir Marlon, mayong hapon, kag maulanon nga programa mo sa hapon. Alex Armontesa. Hiso sa Hunuta, mayong hapon sa Marlon, mayong hapon sa vlog nga Bacolod kag sa pamilya Villa Luna, Miranda kag Hunuta. Okay. Si Bawi Munoz, good afternoon, Aksamar, Talithinis Talisay. Okay lang akong talithi, hindi lang bundak liwat ang ulan ka pato kabangon ng kalabanan to nga apektado, no? Jose Manolito, good afternoon, Aksamar, ulan man di sa La Castellana, damo area sa Negros nga may ara sang pagtupa sa ulan ho. Sige. Sharon May Bolivar Sanille. Sa tarang-tarang nga mga Tagob Christian Academy. Salamat gid. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, Managin na report bagulang sang patrol with action na John Diaz nga ang Bacolod City magapain 300 million pesos para bakal sang COVID-19 vaccine. Now, iban pagid sa nga mga LGUs, mga ka-aksyon, nag-present man sa ilang siling budget allocation. Ang pondo, isip-isip ko rin mag-aksyon, na mo inislaho, mayari din may pinakadako gid nga bilyones, yabo, no? Ang Antipolo City Rizal, ang mas Bacolod, 300 million pesos. Ang Biliran Province, 100 million. Ang Biliran Provincial Government, ang plano nga maghatag sang libre nga bakuna sa at least 20,000 sa ilas sa mga residente.
Ang Borongan City, Eastern Samar, 35 million. Ang Cainta Rizal, 150 million. Caloocan City, 125 million. Ang Caloocan City, pagi sa kay Mayor Oscar Malapitan, nagsiring. Ang city government, mag-cover sang taran-taran nga mga constituents, free vaccination. But sa lingon taran-taran to nga tao sa Caloocan City, libre ang bakuna nga ihatag sang ila sa gobyerno. Cebu City mag-action 400 million. Ang Eastern Samar 500 million. Si Governor Ben Evardone nagsiling. Target nila nga mabakunahan taran-taran gid nga residente. No? Sa idalom sa siring pundo nga 500 million, half a billion no? Perti. Ang Iloilo City naman 200 million pesos. Leyte Province 20 million. Medyo gamay Leyte Province, probinsya, porti medyo gamay ang ila sa nga pundo, nga ginalokar. Si Governor Leopoldo Dominico Pitilla nagsiling. Ang provincial government sang Leyte nagalaom kaya makabakuna sila sang 20 tub 30 mil kamang residente. Makati City ko dako 1 billion gid Makati City, no? Ang ila sa nga alokasyon. Si Mayor Abby Binay naganunsyo nga ang city maghahatag sang libre man nga vaccination sa taran-taran nga mga residente. Silingya ang 1 billion pesos nga budget hindi pa enough. Hindi pa makatrespasser. Dadamo-damo tao to sa Makati City mo, di ba? No? Isa sang pinakadamo population sa pungsod sang Pilipinas, no? Nagaprepara sila sang another billion. May yara pa sila sang tigana nga billion pesos pagid, no? Para sa saring bakuna. Malabon City 200 million. Local government mag-alokar sang 200 million, 20 to 30% sang city's population. Ma-target nila nga mabakunahan. Mandaluyong City, 200 million. Manila City, 250 million. Marikina City, 82.7 million. Ang Muntinlupa City mag-action, 170 million. Ang Navotas City, 20 million. Ang Northern Samar, 10 million. Ang local government sa Northern Samar nagalaom nga makahatag sila sa libre nga pabakuna sa 80% sa ila sila nga population. Ormoc City, Leyte, yan ni Richard Gomez disa. 200 million ginalokar. 80% sa city population target nga mabakunahan. Parañaque City, 250 million. Ang syudad may libre nga vaccination sa 300,000 ka mga residente. Ay ila sa nihatagan sang prioridad health workers ka mga senior citizens. Si Mayor Edwin Olivares nagsiling nga may ara sang isa pagid ka 1 billion pagid, no, nga naka-standby sa kaugalingon nga pagbakalman sang Parañaque City sang vaccines mga ka-aksyon. Okay. Pasay City 250 million. Ang Pasig City 300 million. Pasay City, i-prioridad nila ang health workers kag mga senior citizens nga babakunahan. Puerto Princesa, Palawan, 500 million, tungas bilyon. Ang Quezon City, 1 billion pesos. Ang ila sa hatagan prioridad health workers, senior citizens, kapila sa mga sectors nga gen-recommend sang World Health Organization. No? Subong nakasecured na 750,000 doses sang AstraZeneca vaccine. AstraZeneca, gid ba nang mabakal gini? San Jose del Monte City, Bulacan. Si Mayor Arthur Robes kag si Congress Woman Florida Rubes nagsiling ang local government amo maga-shoulder sang vaccination sa tanan-tanan nga San Jose del Monte residents. Pero why nila mention ang budget nga iga-alokar sa bakuna? Nagaysahanon lang yang San Jose del Monte City, Bulacan mo, nga waya nagsugid kung bilang ipain nila sa nga pundo. Ti pundos gobyerno ni kwartas tao ni taga-tugon. No? San Juan City 50 million, Tacloban City 50 million, Taguig City 1 billion. Free vaccination man sa tanang nga residente sa Taguig City. Valenzuela City 150 million, kag Zamboanga City 200 million pesos.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amanang pila ka mga LGUs ka nagpresent sa ila sa ring budget allocation ang pundo para sa babakal sa nga bakuna mga kaaksyon. Dari sa Bacolod, suliton ko lang sa ato sa ring mga late tuners, 300 milyon na ipain sa nga sunod sa Bacolod. Ang sa provincial government nagligad ginanunsyo ni Governor Bong Lacson, may 30 milyon ang pundo halin sa PDRRMO. Yung 30 milyon, madugad-dugangan pa rin, no? Dugag-dugangan pa rin pagitaan nila sa pundo. Kag nagasalig ang provincial government ga basi kon madugan-dugangan man sang gobyerno nasyonal. Makadugan-dugang sa 30 million pesos. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masanag kita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod. Okay, palagas ka mensahe. Gipadala diri sa ato sa nga live stream. Si Bobby Munoz, gatalit hidis tali sa Hambalya. Oh, okay, sige. Right. Si Marvin Tamayo Villanueva, mayong hapon Action Marlon watching live from Kabankalan. Keep safe. Si Marvin Tamayo Villanueva. Moon Lisay, good afternoon Action Marlon. Thank you, Gid. Aber, Daris Piagbe. Raquel Dimala, thank you. Elizabeth Malak Gamala. Araman naga-wave sa sanigig matalion sa ato sa nga Watch Party. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you... Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa dugang nga balita nga way tamalabutan mag-aksyon iban nga balita tutok sa Aksyon Firing Line las 7 to balas 9 with Aksyon Brian Borden. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Andy Defensor. Aksyon Reports After Edition magabalik buwas. Ako naman Aksyon na Marlon Henevoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.